Sa Banwa, Sampavia, Iloilo hubog nga driver sa motorsiklo. Pilason matapos ginbungguan na nakapark nga tricycle. Nakatutok, John Sala. Bangod bastante sa kargada sang agwa di Pataranta, wala na sing animo sang maabtan sang Pavia Emergency Responders ang 18 anyos nga lalaki ginkilala kay Ervin Lego, residente sang San Vicente, Hibaw-an, Mandurriaga. Sakay sa iya motorsiklo si Lego sang iya ginbunggo ang nakapark na tricycle sa kilid sang dalan kagabi. Sunod sa yan, nakainuman siya kuno. Pakadto na siya tanay sa Hibaw-an nga circumferential road, yung nabungguan yung parking tricycle. Posibleng madasig kay naglisod man tricycle kag ang skid mark niya no kalaba man. Suno kay manang munik nagkapanag-iya sang tricycle ila ginkahibot sang gulpila nga gindamagan sang solterong ila tricycle. Di pag-abot naman ng tricycle, diri na ang ulo naliso gid. Naliso gid do. Dito ko to bang mo tihong kita nyo hari na di ang ulo ya. Pila sa ulo kag gasgas sa mga nagkalain-lain nga parte sang lawas ang ginagom ni Lego. Gindala ini sa Western Visayas Medical Center para sa nagakaigo nga pagbulong. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.